Las 8:09 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Good morning, Bacolod. Good morning, Pilipinas. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad sa inyo sa nga palatuntunan. Action Hotline, pizza 16 kita sa bulan sa Agosto tuwig 2022 sa ngala sa gihapon sa regular nga Anchorman Action Artay Hopon. Ako naman Action Marlon Hinovaya. Pangalagi kita tubdob sa tak ng alas 9:30 sa pagdala naman sa inyo sa mga naggabalingaso nga mga balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas ng Pilipinas, kag iban pa sa gihapon inyo ka-aksyon Marlon Henovaya. Nano bala ang mga balita nga dapat nato sa nga pag-sentruhan kag tutukan ang nagpukaw nga balita sa aton basta Martes gani. Amaning hulag kag pagbaylo-baylo sang presyo sang gatong. May ara sang taas, may ara sang nubo. Kung sa kagani sang presyo, hindi mayo sa palamatin-an naton. Pero kung rollback gani, daw damo-damogid sang mga motorista ang makapayuhom. Ang balita sa mong Martes mga ka-aksyon, ang pump prices sang gasolina, sang diesel, kag ang kerosene nagnubo. Another round of rollbacks ani siya effective subong Tuesday. Ti sa kinandan mayara sang separate advisories kag ginapagwa. Ang Chevron Philippines Incorporated, amaning Caltex, ang Flying V, ang Petron Corporation, ang Pilipinas Shell Petroleum Corporation, kag ang Sea Oil Petroleum Incorporated, nagpanubo sa presyo kada litro sa gasolina, 10 sentimos sa diesel, kon 10 sentimos sa gasolina, kag sa diesel naman, 1.5 sa kerosene, 45 sentimos. Solo sentimos na ni, pero mas maayo na ni ang rollback sang sasaka ang mabatian naton. Tika may unta nga ari kita sa ikatatlo ng Martes sa bulan sa Agosto. Kabay pa nga ang kabugusan nga Martes sa Agosto. Bangin maayo lang sa aton kon presyo sang gatong ang paghahambalan. Tika ina ni nag-take effect. Nawala sa size kay na sang aga ang rollback. Alas 12, uno kainasang kaagahon man, may aranasang pag-adjust sa inasaning presyo ang Caltex, no? Ang clean fuel naman, way lang mga madugay ho, alas 8:01 ang takna sang aga. Ang pila sa mga oil firms, way pa magkapalayag kung anong inasaning announcement nga ipagwa kung presyo sang gatong ang ato sa niya pag-istoryahan. Ang latest data available kagin na presentar sa Department of Energy kung DOE nagapakita mga ka-aksyon nga ang year-to-date total adjustments ara sa net increase nga 17 peso 55 centavo per liter para sa gasolina kag 30 pesos 15 centimos per liter sa diesel, 24 pesos 75 centimos per liter para naman sa kerosene as of August 9, 2022, no? Amo nang paghulag-hulag adjustment, no, sa presyo sang gatong dari sa pungsod sang Pilipinas. Alas 8:13 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pa kinibas sa nga balita mga kakasusabayan sang nasyonal? Ang Senado nag-ilihir kahapon sang siyam kadugang nga mga senador nga mga miyembro sang makagagahom nga komisyon on appointments sa kuna CA. Natabo ini sa Senate session kahapon. So siyam ang gindugang nga members, no? Ang upper chamber naging alansiri sa mga senador nga Sanday Marcos, Cayetano Escudero, Po Binay, Ejercito Estrada Ontiveros, kag si Ligarda bilang Senate contingents sa Bicameral Commission. Kaupo din ni Sanday Senador Villar Go Tolentino, no?
Ang isa sang papel dira sang Commission on Appointments sa CA, amo ni pag-scrutinize kung sa aton pa pag pisa-pisa ang pagsala maayo sa mga appointments nga ginhimo sang subong nga administrasyon. Ang desisyon duwa man lang aprubahan o kung hindi ang appointment, may botohay na nga himuon da. Kung sinong damo boto, amo nang may babaw. So, numbers game gyapon. Tiyang ang CA no balang CA. Isa ka constitutional body nga naga-confirm o kung naga-reject sang certain political appointments nga ginahimo sa presidente sa Pilipinas. Isa ka independent body. Ang komposisyon siyempre Senate President nga man nagaserbe bilang ex officio chairman. Ang chairman sang komisyon pwede lang naman sila makaboto kung may ara sang patas nga resulta sang botohay. Dapat may 12 ka mga senador kag 12 man ka mga kongresista. Sa Iluanta ang balita lokal mga kaaksyon no tinguan ta kami hingagaw tarugay hingagawon tabi si City Director Police Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir no kami ara sa sang ginapatigayon subong command conference mo no hingagawon ta sa dugay-dugay ang problema ni angot sa illegal nga droga partikular ang nahiligan permebla ining gitawag nga shabu. Shabu sang mga drogista nahiligan ini nga talangid no ito na anay ho. Liwat ni ka nagdamo diri sa pungsod sang Pilipinas ining supply sang illegal nga droga partikular ang shabu. Kung nga ang nagdamo kay damlag lang di hamak kadako nga volume ang na-recover dito sa La Union kag Pangasinan. 2.7 billion pesos to. Dere sa Negros Occidental, Bacolod, may 4.3 million man nga na-recover sa barangay Pahanukoy. Ang pamangkot dere diin ini naghalin liog ta na hingagaw to kay Kuan kay Martir kay na nagayo to sa iya may command conference basta may hingagaw to siya 8:30 ko bang konferensya mo no basin ito sa mga yagaw bla no unahon tani kay problema ini mga ka-aksyon sa pagbalik na naman sang illegal drugs diri sa Pilipinas. 4.3 million na recover sa barangay Pahanukoy. Di nagalin na siya kagabi may buy-bust operation man sa Purok Kahirop barangay Sikang Airport newly identified drug personality. Pero kung kabigining nga HVI, highly HVI, high value individual. Ini bangkod sa kada kuon sang droga nga nakuha sa iya. Sobra man isak milyong pesos mo ang bulubanta sang balor. Hindi iya ginatos kalibo, milyon iya ka pesos ang gaka-recover ho. Kahapon man, sa sunod sang Kabankalan, may lapit man to 1 milyon nga suspected siya mo nakuha to sa nakilala nga drug group leader. Dari sa Bacolod, may ara kita ginasaulog nga Ram Festival. May ara pa ginapaabot nga Mascara Festival. Ibalaon tabi sa ato sa nga City Director ara na si Sir Colonel Martir no? Si Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir sa ato sa dinga linya. Colonel Martir sir, mayong good morning si Action Marlo na sa Action Radio Bacolod. Good morning sir. Yes, okay na ang signal taxon Henry. Hello sir, kaya medyo nag-utod-utod kita. Okay, yung salita na taxon. Sir, matawag kami liwat sa imo sir kay medyo daw trapping signal ta. Actually, yan tawagan na sa miliwat be kay medyo matry kami liwat na tawag sir no kay daw pigaw ang signal daw na nag-choppy kag hindi klaro ang audio no. Matawag ta dugay-dugay. Sa nga City Director sa Bacolod City Police Office, giningagaw talang tiyempo niya, naginayo talang tiyempo ni Colonel Police Lieutenant Colonel Joseph Martir
kami ara sa schedule nga command conference subong aga no kay kadamo baya sa makulod nun daw nga nagpamangkot nga ang nagamon ning sitwasyon man milyones pesos iya permi nga balor sang shabu ang ka-recover ho. 19 minutos nakaligad sa takna nga alas 8 aksyon Radio Philippine Standard Time. Standby ka mo ha kay may isa pa kita kabalita nga tutukan man subong nga aga ang mga sugar leaders ta mayara sa nga press conference nga patigayunon. Angot ni sa nagasingki nga isyu sa sugar import. Kag ining issue pagid sa appointment sa negrosanon nga si Valderrama. Balkanta na si City Director Colonel Joseph Martir. Sir, ara ka na sir. Good morning. Sir, good morning. Yes. Good morning. Good morning sa listeners sa Yes, kabalo ko sir, medyo sa ako kasubong pero pasalamatan ko lang tiyempo ginatag ni mo dari sa Action Radio Bacolod. Importante na sir, no? Sunod-sunod nga mga adlaw dalag ko volume sang sabo nga ka-recover sa mga operation sa ato sa ding otoridad. May 4.3 million sa Pahanukoy. Kagabi, may sobra naman sir 1 million sa may singkang airport. Sir, anong imo sa ding paglantaw sa liman? Ay hana mo ning pagtinghwa sa mga tao nga mapasunod ang ining dalagko nga volume sa sabo sang illegal drugs sa Bacolod bangod sa ginapaabot ng Mascara Festival, Sir Martir? Yes, sir. No? As part of sang amon campaign, yung campaign against illegal drugs, amo na ato na confiscate. So, in relation mo sa upcoming Mascara Festival, ay malapit ng aton Mascara Festival. That's why gadaw mo kami sa amon effort in our campaign against illegal drugs. So may ara ka mo sir plano para at least mapunggan ang posible iban pa nga mga persona nga base nagaplano man nga magpasunod sa paryoso ni kadalagko nga volume sang illegal drugs diri sa Bacolod? Yes, sir. Continuous ang effort namon sina, no? Sure, in the next few days, which one sa damo pan, sir, may mga sutang na. Hello, sir, dalagyan sana kay na dula ang signal naman ni Colonel Martir sa rigid nga mga tinion. Amo nang pagduda sa ato sa kapulisan, no? Nga laban-laban gid amo gid permi ang katabo once ka mayara sang dako balang aktibidad sa isa ka lugar, isa ka banwa, isa ka syudad o kung isa ka probinsya, amo nang ginatinguan gid sa mga illegalista nga makapasulod sang dalagko nga volume sang illegal drugs kamanti balaan nila mo nga kon kesa naga dako balang demand kay may damo sa mga users nga luyag man mag yup-yup kag mag hindi sila ang mga users mga ka-action hindi yata na maka-enjoy gid kung why sa illegal nga drogang lawas nila. Mascara Festival subong may Ram Festival pa kita nga ginapatigayon diri sa may syudad sa Bacolod, no? Di August 12 to 20 ang Ram Festival. Ang ato sa ding Mascara Festival ang ginasiling Super Mascara nag-aumpisa sa October 1 tubtob 22 tiginaplanuhan pagkabay nga maisa ang Negros Occidental Bacolod bot sa lingon maintrang provincial government sa Mascara Festival ibuksan nila nga daan ang panaan mo, no? Mga both sa LGUs adara sa panaad buksan sa sining panabuton nga Mascara Festival. Gina-check taliwat kag gina-plaster ta ang signal ni City Director Police Lieutenant Colonel Colonel Thomas Joseph Martir sa rigid nga mga tanion. No? Gabi, no? 4.3 kagabi ang Singkang Airport isa sang barangay nga di man magpaulihi kung dalagko nga recoveries sang illegal drugs ang atos ni nga paghambalan. Okay na lang siguro action na Dorel basi alang-alang ng signal niya. Daw pigaw gid ang signal ni Colonel Martir. Okay na lang action na Dorel. No, i-message lang na siya. Importante na kumpirmar ni
Hindi sa kagwa. Okay. Sige lang. Ara siguro si Colonel Martirez sa sulod sang oo. Di nag-start ng yesterday conference. Sige lang. Sugputong tara karon sa gabi sa Action Farming Line. Alas 8:24, Action Radio Philippine Standard Time. Ano pa di ba sa nga mga balita nga dapat nato sa nga pag tutukan. Standby lang. Way kaso karon sa Action Farming Line kay balikan ko na ang istorya angot sa illegal nga droga mga ka-action. Balikan ko lang bala kay kagabi sa nasiling tara sa Barangay Sigang Airport may ara sang newly bag-o nga na-identify nga drug personality. Pero sang natikma ini siya sang mga kapulisan sa ato sa otoridad, ginkabig ini siya nga high value individual huben pa. No? Pinatong edad niya, 21 anyos para to Action Dorel, no? 21-year-old pa lang, no? Why trabaho? Ang trabaho, te baligya illegal nga droga. Porte, no? Ining 4.3 million pesos nga na-recover sa isa ka persona sa barangay Pahanukoy, te kubutang tawa abini matukiban. Laban-laban padigana ato o kung supply ato sa subong nga ginahiwat nga festival sa Bacolod. Kag base ko manabutan pa to hasta sa Maskara Festival. Timay tikang man kunwa nga ginahibo nga ato sa mga kapulisan diri sa Bacolod City mga ka-action para masiguro nga hindi makasulod ang dalagko nga volume sang shabu. No? Importante ni coordinate gini kag istorya gini perming ato sa BCPO sa bahinsang Philippine Coast Guard. Nga damo-damo kita coastal barangays dari sa Bacolod base kon dira bala naga linusot ining illegal nga droga. Importante may aragid nga himuon ang ato sa mga otoridad mapapideya ka man kon PNP. No? Tutukan ta karon sa Action Farming Line balikan nato ng ining istorya. Ano pagkidibas sa nga balita sa bahin sang lokal ariho ang isyu kag kontrobersiya sa plano nga pag-import sang kalamay ang pila ka mga kongresista kag senador subong target nga magpatigayon sa maid-id nga investigasyon. May mga palayag nga kon aton mabatian makasiling taya nga may ara gid sang anomalya o kon irregularidad mo. Kag daw napabatud-an gid ang damlag lang palayag sa Malacañang nga illegal o kung hindi otorisado ang ginpagwa nga sugar order number 4. Dari sa lokal, subong nga aga ang pila sa ka mga sugar leaders, sugar groups, mag-atubang sa mga media para ipahibalo ang ila sa nga suporta sa damlag lang pag-appoint ni Presidente Marcos sa Negrosanon nga si Aurelio Budi Valderrama bilang sugar board member representing planters. Why pa mag-init ang isyo sa sugar order ni agin pirmahan kaya hindi gali otorisado kag why pa hugot sa presidente? Nag-init niyang isyo mo sa appointment ni Valderrama. Isa diri sang magapatigayon sang press conference ang grupo nga Confederation of Sugar Producers. Isa sa mga palayag diri man ka-aksyon amo si Anay Negros Occidental Governor Lito Cosculuwala. Araman ng NFSP, ang National Federation of Sugarcane Planters. Manindi lang niya sa sugar order number 4. Nagtutok ang isyo sa nasiling ko na. Kundi, may isyo man sa pag-appoint kay Valderrama sa SRA Board, bangod. May pila ka mga opisyal diri sa Negros Occidental na nawagan kag nagapaninguha nga ma-revoke o kung mabawi ang iya sa nga appointment. Kaya mati si Valderrama ginasiling nga isa sadto sa nagkampanya kontra kay Marcos. Labuton tan ko dugay si Anay Governor Lito Cosculuwala karon no naka-schedule sa aton kay parang at least tay malunta kung danong ila sining tikang pagkahimuon bala magpagwa sila sang official
nga letter nagapalayag sang suporta nila kay Valderrama. Man si Senate President Juan Miguel Zubiri, kahapon may privilege speech. Ang panawagan niya sa SRA officials, but sulingon, mga tag-as official dira sa SRA, mag-resign sa pwesto. Hambalya, kung pwede, resign ka muna. Kay bagod man siling grabe nga issue sang sugar importation. Ti manoon tani? May mga nag-resign na gidman tuod. Una to si DA, Undersecretary Sebastian. Ti kahapon nagsumeter man sang isa nga resignation letter ang SRA board member nga si Atty. Beltran Pruti way pa naman asang anunsyo ang Malacanang kon bala ang resignation niya again bato na kag ti alang-alang man ni punggan sang Malacanang kay di pa batunon kay mo na ning isyu ni kay ang guwa sa mag-action na again mislead ato sa ding presidente sa ding pagperma sang sugar order number 4. May mga tinaga binuyan si Senate President Zubiri mo, no? May mga datos siya gagin palayag nga may ara pa ya 127,000 katonilada nga kalamay. Importe niya kalamay abot sa lingon gid import ni sa ara gyapon sa budiga ya. Why makagwa ara gyapon sa budiga. Ang dako-dako niya nga pamangkot nga kinahanglan ta nga mag-import pagidugang. Kahapon si SRA Administrator Hermenegildo Serafica. May datos man itong presentar angot sa damlaglang pag-import sa nga 200,000 metric tons nga kalamay. Nagligad nga bulan sang Mayo. Way paganit to ya mag-abot gidran nga 200,000 metric tons. Mga 167,000 pa lang. May lapit-lapit pa 30,000. Teho, may ara gali tuod sang basihan. Angin palag sa pilas sa ka mga sugar leaders naton nga ang pagduda nila nga ining gina siling shortage sa kalamay, kakulangan sa supply sa kalamay sa Pilipinas, daw hindi mapatihan. Mayroon na kasiling daw luyag nila ipagwaon ang ginatuwag nga artificial shortage. Ari pagid ang tanalupandon nga palayag ni Zubiri. May ara yang may tinaga tugina di mo nga nabasahan ko gin siling si Zubiri mga ka-aksyon. No? May tinaga to sa kickback. Kickback. Ang ginapangayo kuno sang piladera ka mga otoridad. Once nga mag-import sang kalamay, ari perti ni nga perti ini nga palayag. Ini ginatawag nga tongpats. Ano man, tongpats. One word lang na siya. Suli ni sa, pwede man nga patongs. Di bla? Patong. Patong gisuli lang tongpats. Daw mayor ba gisuling mayor Yorme? Perteo. Ang kickback suno kay Zubiri from sugar importation. Ara ko ni nagalabot sa abinyo pila. Sobra to nga bilyon 600 million pesos. Amo na gali nga pakadasbang ibanda nga mag-import gisang kalamay. Sige, tutukan tayo dugay-dugay kay ato sa nga maka-istorya ang former governor sang Negros Occidental nga si Lito Coscolwala. At the same time, kilalaman nga sugar leader diri sa ato sa nga probinsya. 34 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Standby, balik kita pagkatapos ni Is brought to you by Dunkin' Donuts. Ginahigugma ko ikaw.
And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse. Okay, dalit aray ho sa ato sa nga live stream, i-acknowledge na monitor mga ka-aksyon. Okay, si Bibi Gregorio Yolo, good morning. Monitor lang dali sa may poblasyon Don Salvador, Benedicto, salamat gid. Elizabeth Gamala, good morning. God bless everyone and more power to ARB at 53. Angela Gayondato Castillo, good morning. Action Marlon. Novi Magapan, mayong aga. Ga-monitor sa Barangay Pandanon DSB via Transistor Radio. Imbong Yocampo, morning. Action Mar. Ari lang kami sa may Barangay Hall sang Maaw. Jonaline Dinial de Crepito, good morning. Tamya ko kay Maninay Even Kagalokas RR ga-monitor. Rochelle Fulgencio Susanag, always ka-monitor lang kami dari sa may Pandanon DSB. Palihog, happy birthday kay Robert Fulgencio Susana sa Barangay Malingen, Bagos City. Salamat. Renilyn Antonio, good morning. Action Mar, always ka may kapamati ka-monitor sa Barangay Ginpanaan, Moises Padilla. Ni Misha Roques, good morning. Ari kami sa may Barangay Tangob, okay. Sige. Inday Blaza, good morning. Ano ka mga purok, Ma'am Nemesia? Si Kwanbe? Inday Blaza, sila damo ba? Shabu na shabu. Resti Toto, Shabulais Country ang Pilipinas. Jen S. Oisesur, good morning. Lalaine Grace Ibarra, good morning. Jenny Solgon, Ote Benedicto, tamya ako kay Mr. and Mrs. Sige. Ramon Buesco sa Barangay San Jose, Sipalay City. Jonilo Coniendo, Marlon, good morning. Live from Alicante, Ibi, Magalona. Homalibina, good morning, good morning. Thank you. Balik tanugay-dugay. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tilang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Barangay Quintin Remo, Banwasang Moises Padilla, ang balita maka-aksyon may litik sang duta nga na-eksperyensyahan to. Gadamo ang paglitik sang duta. I-check ta na kay kahapon, may ara sang survey kag dialogue. Nga ginpatigayon ang mga opisyal sang barangay, ara gid kahapon, no? Ang pila ka mga matagas nga opisyal man sang Moises Padilla, ginkantuan gid personal
no, sang Local Disaster Risk Reduction Management Officer nga si Mr. Reynald Horige, no? Kita ko diri galilitek ang duta mo. Ha? Liquefaction kag soil erosion. Oy nano ini man nagalawig kuno ang litik sa duta to. Action Hotline. No? Kisalan nato mapatian ining hitabo mga ka-aksyon hibaloon ta kung ano ang ginatunaan. Sari kay mante nagligad kuno sa may banwasang Moises Padilla may pagtupa to sang ulan sa sulod sang pilamang kadlaw te ang pagtupa sa ulan makapalitik sang duta, no? Makapahuyang ka makatugang ro sang landslide sa paglitik sa duta, posible man na yan. Action Hotline. Kay kon laragway lang mga ka-aksyon ang lantawon naton di sa ginset man sa aton di kadalagko sa litik ho. Kadalagko sa litik nga nakit-an naton sa barangay Quintenremo, dara sa may Moises Padilla. Action Hotline! Ari sa ato sa linya ang pamuno sang Local Disaster Risk Reduction Management katalatapan sang Moises Padilla, Mr. Reynald Horige. Mr. Horige, sir, good morning. Si Action Marlon na, dari sa Action Radio Bacolod. Action Marlon, good morning kag sa na tanan nga nagapalamati sa mga programa. Yes, luyag talang sir may baluan nanon na natabo sa barangay Quintenremo man. Kahapon may ara kamo sang survey kag dialogue kag patagayon sa mga residente kag opisyal sang barangay. Kay ang report is may nagluntad nga paglitik sang duta, Sir Horige. Yes sir, sa August 10 may nabaton kita nga report. And in order to validate sang information nga nabaton naton din pakadtuan naton sang aton nga mga team diri sa DRR. Amo na nga sa pictures makita naton nga may mga fissures or may mga litik crack nga nakit-an kag may mga portion sa mga pangpang nga nagkalatipag kag may ara man nga nagpanaog o nagusmod ang duta ang nang liquefaction bali. May mga area na dito nga mo sina. So may na-identify kita nga mga families or mga pamalay nga posible nasulod or ara sa buffer sang landslide prone area. So amo na kagapon nga ginupod sa amon nga mayor nga si Honorable Elias Celestina Garcia Yulo, at the same time siya man ang chairperson sa aton amon diri nga MDRMC. May apod kami nga kapitan kag DSWD agud magkandak na nga dancing inventory sa mga families. Nagkandak kami dialogue kag nagpathag kag nag-explicar sa aton nga mga pumunuyo nga sa malapit dito nga magpreparar kay ang area nila siya do nakadelikado. Anyway, naglatag si Mayor Sangkwan sang ibak plan na dapat with consultation sa ilang bana kasi kabudlay man kay ang iban dito mga bana wala mga asawa lang ara nga mag-ubra magkonsulta magplano ila pamilya kay balikan sila namon kung ready na pwede na sila namon ma-pull out sa area madala namon diri sa evacuation center. Kagagiban pwede man man option nga may mga kaparyentihan sa mga lapit nga mga barangay nga pwede lang dito anay for the meantime samtang nagapagid sa ultimate na solusyon ang aton nga banwa para dira sa ila. Sang 2009 actually ang una sinadira nga nagkalatabo ko ninyo pa nadumduman sang 2009 amo to ang grabe nga movement sang duta sa dira nga area nga ginkadtuan gani sang EMD no pagin check ang area. So based sa ilang study nga ginpakita nga isina dara nga area ang naka-experience siya sang liquefaction may ginatawag nga suspected fault line. Ang ilang term is suspected fault line but until now mo pa malang na. So gina-compile naton sa mga data, mga reports kay masubmit naman kita sa aton nga P-box kay Director Solidom para ma-aware siya kag mapadala niya diliwat sang team para makadugang kag makabuo kung ano gid ang theory
wahi nga may mga amo sina nga hitabo dira sa Sitio Manaol, Barangay Quintenrimo. Sitio Manaol, Barangay Quintenrimo. Bali dira gina sir nag-start tukiban yo ang litik. Dira gina nag-umpisa? Yes, dira malanggit sir nabukid do ng party sa isang bukid. Tapos ang litik makita sa kilid sina isang bukid may dako ni siya namon nga Binalbagan River. And then may mga subsidiaries ni sa nga mga tributaries nga mga gagmay nga mga sapa bala. So ano ni siya nagalibot sa inang litik dira sa sidra nga community. Nagbalik kung ano man ang dito sa 2009 nga na-experience nga area, still amo man gyapon subong ang naka-experience. But sa 2009 grabe gito yung movement subong medyo not so much, pero ang mga litik kada makita na naton nga nagalitik-litik ang mga duta. Dagko man na may pag-usmod kun palang taon may area nga isa ka roller guro ang usmod niya more or less no. Sa tiyak niya nga kilid kag may ara nga motor ng balko may nakita kami didto nga isa ka puno sang kahoy galibot na usmod no nanaog siya sa iyang level. Inang isa ka roller nga mention mo mabagulang amo na sang pinakadako nga litik nga kasang karon nga nakita nyo. Do sa na kun nga paglantaw amo to ang do dako nga yes sir nga pag usmod lang panaog then may cut or may litik na crack nga between. Sir, isip-isip niyo pila ka families or individuals ang apektado sa di? Gina-finalize pa so po ang family ginisip na lang to anay namon ang sa bubong so subong ginaisip gid pila gid ka individual but approximately kun lang taon ta mag-18 sa mag-average lang ta sa 5 mga more or less mga 90 or yes mga 90 persons ang ara dira estimated. Ang genmuno mga posible evacuation ginapreparahan na ni isang banwa? Yes, with consultation sa ila kag sa aton man nga barangay officials. Pero aton may evacuation center na kay may-ari kami di nga construct na nga daan sa banwa nga from NDRRMC sa national gi-construct diri sa amon. So mo na ang ginatan ay ni Mayor for the meantime nga moning sitwasyon kag nagapangita pa sang pinablang na siling naton nga permanent and nagakadapat na gid nga totally nga approach sa paghatag bubig sa tumuluyo nga apektado. Ang response ang families dara nga affected okay man sila nga evacuate sila pananglit? Yes sir, so far okay sila po among ginawurian malanggid nila bisan sa hindi man sa amo nga problema inablang ila pangabuyan ato na didto, ang ilang mga kasapatan ato na didto. So may pag-plaster lang ati kung adlaw pwede man lang sila gyapon magbalik sa area sa ila sa uma. Pwede man niya i-allowed or servisan pabalik didto kay medyo layo man ang evacuation center namon kay diri sa Banwa. So pwede sila namon maserbisan sa atong mga tatay, mga nagatipan sa uma pagkatapos balik lang do mo nang ginatanay sang ni mayor sa ila dito. Sige. Mr. Reynald Jorge, sir, ang imo sa ding mensahe na lang sa mga residente ng apektado dira sa Quintenrimo sa ding pagalitik sa Dota. Sir, go ahead. Ang akon nga mensahe para sa ila, so na-plaster ko naman ginasulit ko lang dapat mangin na kita preemptive ang aton nga approach hindi na kita mag-react kay kunara na anytime hindi kita sigurado kung ano gid ang sitwasyon sa dalom sang aton ginatindugan plastaran sang aton nga mga pamalay so hindi kita magduwa-duwa willing man ang banwa kag ang aton nga mga agencies DSWD nga magatag sang support in case nga mag-evac kita. So, pinanglanta lang inyong cooperation para sa safety gid sang tanan-tanan. So, nambal ta na, anon taman ang pangabuyan kung wala na ta sang kabuhi. So, unahon ta gid na ang aton nga
kabuhi kay pangabuhian, nakita ta lang na sa uli. So madamo gid salamat kag tabay nga kooperahan ninyo ang aton nga banwa kag ang aton man nga mga barangay officials. Yes, madamo gid salamat. Mr. Reynald Jorge, sir, salamat man sa imo ni time kag information ginatag diri sa Action Radyo Bacolod kag halong ka muna sa may mo Peña. Salamat, good morning. Okay, thank you man Action Marlon and good morning sa tanan. Action Hotline. So talalo pang doon kag balantayan ang update sang sini natabo di nga daw hindi kinaandan, no? 2019 man natabo man pero subong bumalik naman, no? Makin mo ya galitik yang duta, no? Tikon katindog ang haligis balay mo da kag ang duta ang ginatindugan niya maglitik, amanong balay mo. Siyempre maidog man Action Hotline. Di man makasiling ang balay nga ops. Hindi ka magkanto dilitik kay mahilay ako. No, kadelikado no labi na gid kun magtupang ulan bladamol ulan. Matabuan nga kagabihon kaagahon. Inang litik na samtang nagasigi ang ulan. Delikado kay mahumok ng duta na mausbod ang duta kun nara ka arang balay mo dahamtang sa babaw nga porsyon sang property. Action Hotline. Sundon ta niya kabay pang mahatagan na isang kasulbaran kag hindi na maglalala ang tugahon nga epekto sang sading litik na tabo na talupandan sa may sitio Banaol sa may barangay Quintinrimo, Banwa sang Moises Padilla. Action Hotline. Standby sa ato sa nga pagpanumalik makaupod naton ang former governor sang Negros Occidental nga si Lito Cosculwala, may kaangtanan sa isyo, sa appointment sa Negrosanon nga si Valderrama plus ulayhon taman ang pagpamangkot kag pagkuha sa reaksyon sa iya sila nagasingki nga isyo sa sugar importation. Action Hotline. Impunto alas 9. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog. Ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat. Ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow!
Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022. Hotline! Pabalik sa ato sa nga pagpangalagad 12 minutos na kaligad sa tak ng alas 9. Kantuan ko magkakso ng istorya sa importasyon sang kalamay. Man samta nagadawig ang mga inadlaw, nagamat-amat man klaro ang senaryo. Kahapon nagsinigabong ang balita ho. Angot sa sininga isyo, ang kamara may ginpatigayon nga briefing para nga istoryahan ko danong pwede nila sininga himuon kag ang pag-usisa sa mga tao sa likod sang importasyon nga plano. Action Hotline! Kag para mabalaan iri kung ano gid ang matutuod nga natabo di. Kahapon man, sa bahin sang Senado, si Senate President Juan Miguel Zubiri may ara sang privilege speech nga ginpatigayon. Ang tuman ka talalupandon nga palayag ni Zubiri, may ara sang 127,000 katonelada nga imported nga kalamay nga ara pes bodiga. Action Hotline! So ang dako-dako niya nga pamangkot diri nga kinahanglan pa nga mag-import sa SRA. Ang privilege speech nagsentro sa Sugar Order number 4 nga ginpirmahan sang Sugar Regulatory Administration of SRA nga wala sang pahanugot ni Presidente Bongbong Marcos. Action Hotline! Man ang SRA gusto tani nga magpasunod mo sang bag-o o kondugang nga 300,000 metric tons ka kalamay diri sa Pilipinas. Bisan pa nga may ara pagali nga 127,000 katonelada nga wala pa gani mapagwa sa mga bodega. Grabe ni nga development. Daw nagaklaro na gid kon anong rason sa likod sang plano nga importasyon o galing isa lang sang natukiban ko diri kag nalilian ko diri. Kay dabo naman sa natabo nga pag-import kay himong gobyerno tani bla. May mga sugar orders kagin pang permahan sang tio ni Presidente Duterte. Pila ka mga importasyon ang napatigayon sang former President kagin Bosran ni Duterte. May mga importasyon man. Nga amuto nga tion, duwa ay manto sang ginpaliyag kon bala may ara panabili niya kalamay sa mga bodega. Action Hotline! Subong ang isyo sa unauthorized sugar import nga nagatuyo sa bakal sang kalamay sa ibang nga pungsod, 300,000 metric tons. Klarong-klaro nga may pagpalusot gid tani nga matabo di. Nga subong man ni nagginawa ang investigasyon. Nga sang unang sure na ang mga aras gobyerno sa una, nga wais ang kakatabo to nga pareho sa nihaw. Action Hotline! Sa speech ni Zubiri kahapon hambal niya, irresponsable ang sobra-sobrang importasyon. Kag amo ni ang magapatay sa lokal nga mga sugar farmers kag workers. Maayon na lamang nga sila ni Zubiri nga napungga na ni sang presidente. No? Ining sugar order nga ni. Ang paglantaw ko sini, inaihan nga amo ning rason sa ulihi o kung sa pilagkaadlaw nga dapat nagidman, mangita kag mag-appoint si Presidente Marcos sang bag-o nga DA Secretary. Action Hotline! Kasi kung wagid matalupangdan sa Presidente nga may nga katabo gali nga pagpermahanay nga wala siya makabalo, kag amo-amo gid natabo ni why sa kabalo mo? Naging permahan gali itong sugar order
Gwa sini daw gin lipot ka. Daw gin limbungan. Kay ti ikaw chairman sang sugar board. May ginpirmahan ang mga opisyal sa SRA. Way kay Timo yung ginpabalo. Action Hotline! I-check ta nga to sa ring former governor kasi Lito Coscolwala kay subong nga aga tsuli mayara sila schedule nga pagatubang sa magkakatapo sa media kay mayara sila sa luyag nga ipabalo mga ka-aksyon ti ining si Marcos nagaserbi bilang presidente malinaton ba si Marcos nagapamangkot man sa kagulingon niya kung nga nalotsan siya sang sining sugar order. Basi kung pila ka adlaw mabatian tablang balita nga may ginhingadlan na si Marcos bilang DA secretary. Kung ako maglantaw, sila dapat temprano pa desisyonan na ini sa presidente bangon una bes. Basi hindi lang sugar order ang atubangon nga problema sa presidente. Basi pila ka adlaw, problema naman nga iban sa DA kag sa mga nakaangot sini nga mga agencies sa mga attached agencies sang DA basi kon problemahon man sa ulihin ni Presidente Marcos. Action Hotline! Last 9:14 Action Radio Philippine Standard Time. Arana sa former Governor Lito Coscolwala sa ato sa ring linya sa nagiging materion. Former Governor Coscolwala, sir, good morning. Si Action Marlon, there is Action Radio Bacolod. Okay. Daw pigaw signal ta for Gov. Sige, matawag kami ulit, Gov. Maagi kami sa landline. Okay. Kay daw pigaw signal ya. Mabalik ta dugay-dugay. Balikan ta lang si former Governor Coscolwala para at least mangin maayong yesa nga signal. Action Hotline! 15 minutos nakaligad sa atak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Importante ni maka-action kay kadatalakay ta sa ring isyo sang sugar importation ni nga plano. Gabaha ang mga mensahe naton diri sa aton sa communication mo, no? Nakataya diyang industriya sang Negros Occidental bag-o pa ang pagpangalagan sa aton sa nga presidente. Amon na dayon ang isyu nga nagsugata siya, no? Action Hotline! So dapat adlaw mangin mabinantayanon kita, no? Sa sining isyu ni. Kay gating uwa kita nga mapasanyog tang industriya sang kalamay diri sa Negros Occidental. Daso na mo pa niyang problema noong ginatubang ta. Hindi lang sa sugar industry, hindi lang sa mga opisyal nga nagapungko sa DA, sa SRA, ang ato sa palibugan nga sulbaron. Action Hotline! Tingwaan naton nga balabot si former Governor Lito Coscolwala kay Sara Salintra. Mayara sila sa schedule nga press conference sa mga aga. Pero himanoon ta ang inisyal nga statement or reaction sang ila sa grupo. At so rin nakasentrong ila sa press conference sa sining damlaglang appointment ni Presidente Marcos sa Negrosanon. Kamanti, mga opisyal ta diri sa probinsya nagapanuwagan gid man mga kun pwede ang ibulos gani nga SRA administrator taga Negros mo, no? Sa sugar board mas mayong kon Negrosanon man. Ti isa dira si Attorney Aurelio Valderrama. Dako nga bintaha kon Negrosanon ibutang tada sa bansang Sugar Regulatory Administration. Action Hotline! Alas 9:17 Action Radio Philippine Standard Time. Time payment. Kahapon si Presidente Marcos nagsapol man, no? Nagpatihan man sang meeting, ginistoryahan tong sugar industry man mga ka-action. Daw nagalang-alang ang signal sang ato sa former governor. Action Hotline! Okay, sa landline na lang ta siguro action na Dorel para at least mangin tayo yun ang ato sa
istoryahan na yan, no? Action Hotline! Standby lang sa atos na mga ka-aksyon, 18 minutos na kaligad sa tak ng alas 9. Action Radio Philippine Standard Time. Mayroon sa nagasiling gani nga dapat may matabo ng systematic change sa style, sa estilo sang importasyon, no? Dapat iplastar tayo sa maayo ang proseso, ang estilo sang importasyon o rin na si former Governor Rafael Lito Coscolluela. Gov, sa liwat, good morning si Action Marlon. May aga Marlon, may aga tanan. Salamat Gov. May duwa subong ka mga isyu Gov na ginahambalan ng publiko nakasentro sa SRA halin sa pag-appoint sa Negros Aron nga si Aurelio Valderrama sa Sugar Board. Plus ang grabe kasing subong nga isyu amo ning plano kapag import sang kalambay nga sa ulihin at tukiban unauthorized kapag permagali sa sugar order. Pero dali ko mauna Gov sa appointment kay Valderrama bilang SRA board representing planters. Si Valderrama isa sa ginasiling nagperma sa sugar order number 4. Isa sa signatory nga si DA Undersecretary Sebastian nag-resign. Si SRA board member Beltran nagsumiter man kapon resignation. Pati si Valderrama ay Gov ma-resign man Subong aga mayara ka mo sang press conference nga pati gayonon para ipabutyag ang suporta kay Valderrama. Correct. May press con si board member Budi Valderrama para mapaatag niya kung anong mga nagkalatabo no sa tungod sang sugar order number 4. Tapos ang iya nga ginapangabay sini nga tapuson ang investigasyon para nga mabalaan gid bala kung sino may sala tanan mo na. Ang isa lang ning ka-issue siguro nga aton lang taon nga dapat solbar sang Malacañang gilayon. Ang pirma man lang ang pirma ni Yusek Sebastian sa ibabaw sa ngalan ni Presidente as Secretary of Agriculture. Di ko na mo lang ng issue kung tanigin tawag nila sila tanan gin meeting kaginsinganan nga hindi ni pwede nga kamo lang yung mapirma, ako dapat na di mapirma, no? Kaya ako ang sukton. Pero nagdako ang problema Tungod sang ambot daw hindi mo maintindihan, lahalin sa isa ka simple nga butang nagdako ang problema. So nadalahi karon ang problema tong Yusek Sebastian. Now ambot bombo ining aksyon na Marlon. Okay. Kabalo ka kung ano ang reputation ni Yusek Sebastian. Kuan ni siya, halin siya sa PhilRice, kuan ni siya technocrat, internationally recognized ang iya sining nga credentials. In fact, awarded ni siya sang Vietnam nga siya ang nakabulig dito achieve sang rice self-sufficiency sa Vietnam. But silingon, kuan ini siya professional. Why niya gi-intra sa labutaw sa tinunto? Galing na ang the worst kay scenario din lantaw ko na misinterpret niya ang extent of authority nga ginhatag sa iya. Bilang alternate sang presidente or sang Secretary of Agriculture, alternate sa SRA. So, gin-exercise niya ang iya authority as he understood it. Kag nagsunod malang sa instruction sa Malacañang, obrahin nyo na sang sugar importation plan. Gilayon kay urgent ang problem. Ang sugar importation plan, ibutang mo na siya paagi sa sugar order. So, mo nang ginbuhat niya, following instructions, urgent, nag-conduct sang consultations ang sugar board, ginsunod ang proseso, proper procedure. Ang dako lang issue nga si Sebastian ang nagpirma, hindi ang presidente. Di aho amo na nga problema, ginpadako. Damo na karon akusasyon, damo na intriga, damo na sang malisya nga nagsulod. When in fact, kasimple nga problema kung tani No?
So explicar ni guro ni Valderrama. board member Valderrama Okay. ano ang mga nagkalatabo, ano ang mga kamatuoran sini, kag mga bay na siya nga tapuson ang investigasyon, kag ang mas importante iplastar anay ang solusyon sa problema. Ang problema hindi ang pirma eh. Ang problema puwerte kamahal sa presyo sang kalamay. Diba? Ang solusyon import kay kulang na kita. Tapos, may isa sinada ka madalom nga dapat investigahon kag untaton sa gobyerno ang profiteering. Nga, ang kalamay nga ginabaligya subong ang domestic, ginbakal ina sa mga planter, sa mga producers, maximum ara guro sa 2,300 pesos per bag. That translates to mga 65 pesos per kilo aksyon, Marlon. Nga ang presyohan na isubong sobra na isak gatos. Sinong gaganansya? No? Definitely, hindi ang planter. Nabaligyan ang kalamay nila eh. So, ang nagakapot, subong, trader, wholesaler, retailer, amoya ang nagapamintaha sa sugar shortage. That's why nga nagtiglumapaw na ang presyo sang kalamay. Ang question, nga kahipos ang gobyerno partisang o profiteering, partisang presyo. Nga ang ginapaligban ang pirma sa sugar order nga kahapos sulbahon. Diba? So, masiling ka inano ni man. But again, ang pinaka-importante dire, number one, kontrolar ang presyo sang kalamay. Mahatagan sang supply nga mausar sang industrial kag institutional users kag sang aton nga mga ordinaryo nga konsumidor at reasonable prices. Kag ang ikaduha dira nga kuntani maproteksyonan man ang integridad sang mga membro sang sugar board nga ginbuhat man lang nila ang ila obligasyon suno sa sugo sang Malacañang. Ti karon niya nagtiabaw tuya ang mga kongresista, labi na gid ang masubo sini si Senator Meg Subiri nga migot naman. Nagtiabaw siya nga nano ning mga sugar board members ni man dapat ni sila mag-resign. Tinuntoy ni shameful. Huwag niya pagani na usisa kung ano nagkalatabo, naghusgar na siya. As Senate President, he should be more circumspect. Dapat tani, singano niya, dali lang, padalman tani, usisaon tamayo. Ano ang problema? Ano ang solusyon? Kag singanon tang presidente, buligan tani nga masulbar. Subong ya, masiling kabla, kuan sila ni, looking for blood. Kay kabalo man tanga ang gusto sang iban nga makaka sa pwesto si Administrator Serafica, dalahigo nila si Sugar Board Member Valderrama, kay tungod hindi konforme ang iban diri sang mga kaugdanan taman, no? Pero dapat lain na iya nga problema eh. Karon niya gindalahig mo bilog nga nasyon. So hopefully, mapaatag ini ni board member Valderrama karon nga aga, kag maintindihan sang publiko. Number one problem, puwerte kamahal sang presyo sang kalamay. Dapat may solusyon. Ang solusyon nga ginduso sa Malacañang, ginlabugay na himo dako nga problema na gid. So, kapon gani Gov, may privilege speech si na-mention mo rin man, si Senate President Zubiri. Anong pananawan mo sa naman kay ginhambalya nga bayara sang kickback from sugar importation nga may reach up to 600 million pesos. Abang authorities, kung nagpapangayo sa ginatawag nga tungpats akong bribes, valor is 50 to 100 peso per bag of imported sugar. Ano pananawan mo sa ni Gov? Nakatabo ka man eh? Posible ina, no? Posible ina nga matabo. But ang ang sugar order number 4,
ang rason kun nga ginbutang dira nga open para sa tanan. Putsilingon, tanan nga qualified importers or sugar traders pwede maka-apply for the importation. Okay? Now, kung may tuyo ka nga maganansya kasi na dire, mangumisyon ka Putsilingon, hindi ka maghambal nga open para sa tanan. Hindi ba? Kaya kung open para sa tanan, hambalon mo tanan nga mangumisyon ko da, kundi mablaho ba ka? Pero kung imo tuyo nga mangumisyon ka, masiling ka, amo lang ni dapat to ang ma-qualify. Amo lang ni sila dapat ang maka-import. Ti ikaw na lang padalom da pamangkuta sino ang mga naghambal nga dapat open for all, kag sinong naghambal nga dapat sa pila lang ka mga traders. Madalom lang istorya. Kag again, this is highly speculative. Of course, ang masubo kay nagbuhi sang spekulasyon ang aton Senate President. Nga way man siya sa may mahatag nga ngalan, way man siya may mahatag nga specifics, sino ang iabot silingon sina, gindalahig niya ang bilog nga industriya. Way labot sang sugar board, gindalahig niya ang tanan nga nag-endorse sang importation. Di kundi unfair. Ang ginayo ko lang tani kung istorya pa kami. Kung naman na tani ay istudyoyan ay ang issue antes ka magbuhi sang sugilanon. Okay. Gov, ulayhon ka di balaw sa case ni Presidente Marcos, di nagaservice subong si Marcos bilang DA Secretary. Kung mga amo ni ang natabo sa issue sa sugar importation, anong pananawan mo suni, kinahanglan na bala nga mag-appoint ang Presidente sang DA Secretary para makatutok siya sa trabaho niya bilang Pangulo? Halin sa una mo nang akon ginahambal. Nami mana nga ang Presidente nagasiling importanteng agriculture. So ako ang Secretary of Agriculture. Pero nahambal ko na sang primero, una gid pagwa sina. Siling ko, kadamo sang problema nga tubangon sang Presidente. Kabudlay nga ikaw pa da mga mot sang agriculture, isa lang na ka sektor. Impossible. So, yes, I agree. Dapat ma-appoint siya sang masaligan kag maayo nga tawo sa agriculture. Now, ang latest development, gin-appoint niya kuno USEC, Undersecretary, si former Agriculture Secretary Domingo Panganiban. Yes. No? So, ang akon paglantaw sini, daw halos mangin Secretary of Agriculture naman lang ni si Yusek Panganiban. Kaagi na siya da, may experience, kag daw ka-reliable man ni siya. So I'm hoping nga nakakita si Presidente sang tao nga makahatag sang bastante nga atensyon sa sektor sang agriculture. Paagi di kay Panganiban. Yes. Sige. Gov, bantayan ta Gov, ang statement karon ng press conference karon ay patuwag no, ni Mr. Valderrama dara sa may Negros Residences. Gov, thank you Gov sa information. Thank you, Marlon. Good morning. Good morning. Former Governor Rafael Lito Coscolwala, isama sa mga kilalang sugar leaders dari sa Negros Occidental. No less than, si Sugar Board Member Aurelio Valderrama ang matubang sa media, sa Capitol Media, may mga alas 10 ang takna subong nga aga. Ibaloon tani kay basi may ara siya sang buyan man nga tanalupandon nga statement. Action Hotline! Last 9:32, lapaw nota sang 2 minutos ato sa nga pagapangalagad. Tutok lang diri sa Action Radio Bacolod. Ang dugang nga development may kantanan sa sining nga balita. Ako naman, Action Marlon Hinuvoya, sa ngalan sang regulang anchorman, Action Artay Hopon. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!